matag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer. Sa atong palatuntunan kahapon lamang, subong adlaw pet sa 15 na kita sa bulan sang Disyembre 2022. Kag ini sa gyapon niyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa nasiling ko na, it's the 15th of the month of December 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Bao pila na lamang kaadlaw mga kabombo kag Christmas na, no? How many days to go before Christmas? We have 10 days to go before Christmas mga kabombo, no? Napulo na lamang gid kaadlaw. Kag maga-Christmas na kita. Ang aton siniiya nga kalang kag bala, no? Kung butang gid sa aton si tagipusoon kung maghambal kita Paskwa, no? Mahambal gid naton dayon nga ginakalangkagan gid naton ang pag-abot sang Paskwa. Although nga sa tagsa katuig, no, nga aton sini-experience siya, gift giving, and with all the expenses during Christmas, kung kaisa do kanami na lang gid mambal ka bala nga ahay hindi na lang gid ko anay mag-ano hindi na lang gid ko anay mga hatag sang regalo mga kabombo. Kay isa sa mga daw arab lang kun anon ginaton sa aton si tagipusoon ahay nami man tod Christmas pero do kabugat kay nahuya ka man nga hindi ka manghatag sang regalo, di ba la, no? Do kabugat bangod kay ti extra nga expenses para sa tanan-tanan. And it's hard not to give gifts sa imo sin mga hinablos,
sa imo sini iya nga mga utod, sa imo sini especially mga ginikanan, no, pero ti ginatingwaan mo gid. Pero at the end of the day, mahambal ka bala sa tagipusoon mo gid bala nga tani ang Christmas mahambal ka. Hindi na lang gid tani anay ang ginatuwag bala nga mga hatagay regalo, no, kay kabugat gid sa bulsa. Pero sa nasiling na naton, isa man lamang ini kaadlaw sa isa ka tuig nga makapanghatag kita sang regalo, no? The sort of kind of burden para sa aton tanan-tanan nga okay lang na kung sa may ikasarang ka, okay lang na sa may sarang nga magbakal sang regalo. Di ba lang mga kabombo, no? Arab lang nagahimugasa yang ila siniya nga bulsa sang kwarta, no? Kag hindi lang ya silinga sinsilyuhon kundi papilon gidya. Di okay lang na sa mga manggaranon, sa mga tao nga damo kwarta, okay lang gid na iya. Manghatag kaabi sang regalo, gifts, no, sa imo sini mga hinablos, sa imo sini mga ginikanan, sa imo sini nga utod, kag sa mga kilala mo pa, no? Kay ti Christmas, it's part of the tradition, no, nga magpanghatag kita sang regalo. Pero kung kaisa bangod sang sitwasyon sa aton sini nga bulsa mga kabombo, daw ka bulubudlay, no, kag daw kung sa ano pa bla daw kabugat. Kaya gusto mo man maghatag mo, gusto mo gid maghatag sang regalo. O galing kay ti ang imo si bulsa, hindi makasarang mga kabombo, di bala? Agree man ka mo dira, no? Di pero, sana siling ko na gani, i-celebrate ang Christmas nga, hindi naton pag-ipresuro na aton kaugalingon, no? Sa aton lang masarangan, mga kabombo, sa masarangan ta lang, ang masarangan ta baklon nga regalo, no, sa pipila lang ka mga tao, kay kung kumpletohon ginaton, ay, purdoy, gid boslot, bulsa, Bombo Anthony. Especially sa mga pamilya, balangati ang iya sini pamilya, tuman kadamo. Just like me, no, makarelate ko na iya, kaya we are 10 in the family, no, napulo kami ka mag-ululutod. Di kami nga mag-ululutod, 3 na lang wala sang pamilya, no. Ang 7 may pamilya na. What silingon sa 7, minus ako, although nga may isa naman gani, nga ginahulam-hulam, 6 gid ka mga utod ko ang may mga kabataan nga pamilyado, abi nga may mga kabataan, no? So, bot silingon ang amon siniiya nga tribo, nagdamo na gid. So, ang paghinatagay sang regalo, no, it's part of the tradition of our family. Pero bangod kay sang kapigaduhon bala, although nga wala man ginapilit, pero nami gid akong tani, no. I for one, ako nga tiya, no. Ako nga tita, ako nga utod, ako nga bata. Gusto ko gid hatagan sang regalong akon sini nga nanay, no. Ang single parent na nakon nga nabilin kay si tatay ko nagtaliwan na. Ang akon sini mga utod, gusto ko gid tipuno na sa mga in-laws hatagan ko sang regalo. Sa mga hinablos kung pila ka bilog gusto ko hatagan regalo. Sa mga kabataan sa hinablos ko nga mga apo ko na kagdamo na gid gusto ko hatagan sa regalo. But unfortunately, wala kwarta si Bingbing. Makarelate ka mo dira mga kabombo, no? Makarelate ka mo, no, ginaihimplo ko lang ang kaugalingon ko. No nga it's good, no? It feels good to give than to receive, di ba lang mga kabombo, no? But it feels good also to receive from your brothers and sisters. So, galing kay ti ang issue da, why ta kwarta? Kulang kwarta ta. It's sort of the kind of a burden for us, no? Kay we wanna give, pero from the bottom of our hearts, gusto naton maghatag, pero wala ta kwarta. Pero sana siling ko na gani, hindi man niya amo ang, ang pinaka-essence ng Christmas. Pasalamatan ta na lang kung ano, kung pila ang aton dira iyang kwarta sa aton sini nga bulsa, o hindi kita maghagay ka utang, kay dali na lang bagong tuig. Pag bagong tuig, ang utang ta nagasinampaw-sampaw. So hindi kita hagay ka pangutang kung wala man kita iya sa inugbayad, no? Responsibility sa isa ka na manugutang ang magbayad, no? Hindi lang kaya mangutang ka lang, but you have to remember, you have to pay, no, on time. Suno sa na istoryahan, no? Kay kalabanan na mabatian naton, mayo lang siya mangutang ko, pero kung sukto na gani, gapalagyo, nagapanago. Hindi naman nami nga klase sang
sang manugutang. So kinahanglan kung mag-utang kita, we have to pay. That's our responsibility to pay really. Para makapangutang kita liwat, no? So, amo na, let us always remember nga ang aton sini Christmas ya, okay mala na magtililipon kita, maghatagay kita regalo, pero suno lang sa makaya naton. Hindi kita magpa-pressure. Okay? Let us celebrate Christmas as it is. No, kung ano lang daya ang available, no? Importante ara ka mo, no? Nag-alalabot ang mga utod mo. Like for example, nag-abot ang utod mo sa abroad, nag-abot ang mga utod mo sa lain nga probinsya, nagtililipon kita. Amo nang pinakanami da. Kaya nga nagatililipon kita, no? As one family, no, as we celebrate the birth of Christ, mga kabombo. Kung ano lang da ang masarangan naton Mas manami kung tani kay kisama lang ni sa tagsa katuig mo, no? Ti bongga-bongga gidi sa masarangan ta lang, mga kabombo. Kung ano lang da yang aton siniya masarangan, amo lang na iya ang i-enjoy sang bugos nga pamilya, no? Sige. Advance Merry Christmas! Na siling na natin, we have 10 days to go before Christmas, mga kabombo. Pulo na lang gid kaadlaw, lantawan ninyo ang kalendaryo. Pulo na lang gid kaadlaw. Come on! No, 10 days to go before Christmas. Sige, antes pa man sa tanan, ari-anay ang akong siniya hatag sa inyo sa aton sa special nga opening song, produkto sang aton sininga Bombo Music Festival, ginapabugal tagid ang ambahanon gani Grand Champion sang 2016. Yari makabombo si Miss Dalit May Kaimo nga amo ang composer kag siya man ang interpreter sang ambahanon Unlimited. Very good kind of a song full of inspiration, no? Kag mako ang ginaton sang leksyon ka inspirasyon aya sini ambahanon Unlimited. Here it is. Let's watch and listen this Grand Champion of Bombo Music Festival 2016, Unlimited. So what inspired me to write the song was the experiences I've had in the past few years, and also the experiences that other people have had in terms of self-confidence and doing what they really want to do. It's always about being confident and being worthy of what you want to do. Ever seen the sun go down above you? Ever had your dreams come crashing on you? Ever heard a bad thing said about you? Ever felt so low? Ever had somebody burn and hurt you? Ever had someone blame something on you? Ever wanted something so bad you can't seem to have? But what if I told you that all of these were meant to be? And what if they happened just to set you free? You're unlimited, you were meant to win. It's inside of you, just have faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud, because tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. Never let some empty words hit you. Never make excuses just because you tried your best and you failed. Another chance will come. Others envy those who try to make it. Never let someone say you're not worth it. Never give them time, they don't deserve it. Don't deserve a thing. What if I told you that all of these were meant to be?
Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2 mga kabombo. Muyad itong atong sinig na pabugal, produkto gid. Sang kaugalingon, namon diri sa Bombo Radio Philippines nga venue no sa pag-discover sa inyo siniya nga mga talents, God-given talents to compose and at the same time to sing beautiful songs, mga kabombo, mga original beautiful songs. Ang Bombo Music Festival Grand Champion sa tuig 2016. Ang aton sinisadto nga pamaskwa musika bala no sang Bombo Radio ka Star FM. Kag nangin amo na siyang aton sinikaron nga Bombo Music Festival. So amo yatong aton sini Grand Champion ang Bahanon Unlimited ging compose agin interpret ni Miss Danet May Kaimo. Kung kamo mayara man sang abilidad sa pag-compose mo original beautiful songs no padala ka mo compose ka mo subong kay pinakadlaw magabalik kita no sa aton siniya nga paindis-indis sa pag-compose sa matahom nga ambahanon pinaagi sa aton si Bombo Music Festival. Philippine Standard Time 16 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2. Ang pagbasa naton sa inyo si makasaysayan aton panumbalikan kag padala ka mo sa inyo si mga kasaysayan sa sining ginapanawagan ko gid subong no sa mga may mga may mga eksperyensya dira no sa pag compose sa mga beautiful compose sa paghimo pagsulat no ginapanawagan ko dira nga magsulat ta kamo sa inyong mga kasaysayan padala kamo sa inyong mga kasaysayan specifically ang inyong kasaysayan nga natabo sa bulan sa Disyembre no ang mga kasaysayan ninyo nga hindi nyo ginamipatan sa bulan sa Disyembre sang san-o man to nga tuig mga kabombo o kung ano man din mga dira nga tuig no pwede ka mo dira iya ka padala sa inyo kasaysayan. What's your unforgettable experience in life nga natuon sa Disyembre? Anong inyong siniiya nga mga hindi malipatan nga mga hitabo labi na gid sa December 25 sa adlaw mismo sang Pasko? Abel ipadala ninyo ina no? Pwede man nga butangan ninyo sa mga pictures, no? Photographs and memories ninyo during that unforgettable December experiences in life or Christmas Day experience in life na hindi nyo ginmalipatan, padala ninyo. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, in small letters ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Kag pwede man nga pwede ka mo iya ka paambit sa inyo si kasaysayan pinaagi sa Zoom mga kabombo via Zoom kaya mo na kita subong ka high-tech no ang Bombo Radio Philippines fully digitalized na mga kabombo. Although nga ti ara kita gyapon niya sa aton si original gid nga ang aton si original nga palaagyan ang aton sini nga radyo no the power of radio pero ti fully digitalized na ang Bombo Radio Philippines no kalakip na diri ang Bombo Radio Bacolod mabatian na kita sa kita sa live streaming naton pinagi sa aton si Bombo mobile app pinagi sa pag-log on sa aton sa official website ara kita sa Facebook Live ara kita sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod specifically no diri abi sa Bacolod City sa Bombo Radio Bacolod kundi okay na kita no wala gid problema makasabay kita sa panahon sa agos ng panahon mga kabombo. Fully digitalized na kita mga kabombo no so pwede ka mo dira kapadala pinaagi sa aton sa nga email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Pwede man nga padala ka mo dira sa aton sa Facebook page, sa aton sa Facebook account ang Bombo Radio Bacolod, Bombo Bacolod sa aton sa Facebook account Bombo Bacolod, aton sa Facebook page Bombo Radio Bacolod mga kabombo. Okay na kita dira? Sige Sa aton sining mga dear listeners, no magabuya ako anay sang pila ka mga panumdo mga kabombo, no magabalik ka aton sa palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Ang
fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi, manggaranon sa vitamin C. Time, 27 minutos na nakalipas. Sa takna ang alas 2 mga kabombo, pabalik kita diri sa aton sili palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan. Si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Huwebes. Antes sa aton basaw ng aton sini kasaysayan mga kabombo, yari anay ho, ang aton sini iyang remind sa inyo mga kabombo. Uy, buwas nga adlaw, may madumduman ka mo. Petsa 16 sa bulan sang Desyembre, no? Labi na gid sa aton sa mga kauturan nga mga Roman Catholic believers naton, aton sa mga brothers and sisters sa pagtuluhan nga Romano Katoliko. May madumduman ka mo buwas, December 16 na. Kay subong adlaw December 15. No, ti may madumduman kamo buwas mga kabombo. Tomorrow, no, magasugod na ang nangin kabahin sang pagtuluhan, no, kabahin sang tradisyon ang simbang gabi. Mga kabombo, no, ti ready nang aton si mautod sa kompleto sang 9 morning suno pa sa pagtawag sa bag-o ng pagtawag sa aton si bagong henerasyon, no? Ang 9 mornings. So mga kabombo, diri sa Bombo Radyo Bacolod, no, may isa kita ka klase sang pumaagi, no, sa pagserbisyo sa inyo. Labi na gid sa mga hindi makakadto sa mga kasimbahanan. Oh? That is why gina-invite namon kamo diri sa Bombo Radyo Bacolod sa pag-upod, no, sa amon siniiyang live broadcast sang Bombo Radyo Bacolod para sa simbang gabi. Sumugod sa Disyembre 16, tubtob 24, no? Amon igapalayag sa kanginan sang Bombo Radyo kag Star FM diri sa may Bacolod City, sumuman sa Facebook Live, ara man sa radyo, no, be it AM or FM, diri sa aton niya sa 630 kHz sa Star Yati, sa aton sa counterpart sa FM band 95.9 Star FM, mabatian, pero mabatian man at the same time makitaan, no, sa aton si Facebook Live, no, Facebook Live naton mga kabombo, of course sabay sa aton si YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod ang
balaan nga misa, no? Ang Santos nga misa, mga kabombo, live and direct gikan sa Triumph of the Holy Cross Parish Church, no? Ara dira sa may Dalan Burgos, diri sa may syudad sa Bacolod. Pagapanguna ni Father Francis Perez, no? Si Father Perez ano na iya nang kilala gina kag famous si Father Perez sa aton siniyang amo ang anchor sang pamilya karon, no? Aton si Sunday program kada Sunday afternoon ang pamilya karon, mga kabombo, no? Ti ara dira si Father Francis Perez. So siya na diri, no, ang nagapanguna diri abi sa may Triumph of the Holy Cross Parish Church, no, mga kabombo. So amon kamo ginaagda pwede gi kamo iya, no, makapamati sa kanginan sa aton sining 630 kHz, sa aton si Facebook Live, sa aton si YouTube channel ining Simbang Gabi. Igapalayag sumugod buwasa December 16, no? Igapalayag ina ko alas 4:30 sang kagahon, no, sa sulod sang siyam ka adlaw, no, as if bala daw naga 9 mornings kamo, nagasimbang gabi kamo, no, nga dala sa sulod sang balay kay ti para ini sa aton siniiya nga paghatag kay gaynan sa mga devotees, sa mga tumuluo nga ti hindi na makasarang pa nga makakadto abi sa mga simbahan, no, sa tiun sang kagahon. Although ati sa mga able pa nami gid ba, no, nga magkadto kay amo ginayang kabahin sang aton siniiya nga ano mo nga tradisyon, ang aton si mga practices, mga kabombo, bilang sa aton si mga kauturan nga mga Katoliko, no, nga aga pagabugtaw ang huyop sang hangin, ang katugnaw ginabatuan ay para lang gid nga ti makapamati sang Santos nga misa kag pagwa amo niyang ginaano pagid extra delight, no, ang mga pagkaon nga ara sa dalan, no, may mga puto bongbong, may mga bingka, mga kabombo, kaya amo na you feel really the spirit of Christmas. It's because of this dawn mass, mga kabombo, ang simbang gabi or misa de gallo, mga kabombo, no? So magasugod na buwas. So diri sa Bombo Radio Bacolod, mabatian igapalayag las 4:30 sang kagahon sa sulod gid sang siyam kaadlaw, no, bilang paghatag kay gaynan sa mga devotees nga hindi na makasarang nga makakadto sa simbahan sa kaagahon abi bangod sa kabudlayan kag sa mga overseas Filipino workers o kung mga kabombo naton nga yara sa mga malayo nga lugar. Although dito damo man ato mga Catholics, no, sa mga naglain-lain nga parte sang kalibutan, may mga kasimbahanan man ina didto sila, pero ti lain gid nga makabati kita sang misa o kung balaan nga misa or Santos nga misa, no, in our dialect, no, so especially sa mga Bacoleños kag Negrense, no, nga mabatian nato yung inilonggo gid ang amo iyang dawn mass or ang simbang gabi, mga kabombo, no. So ini ang inyo makitaan kag mabatian sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod page o kung sa 630 kHz sa inyo nga mga radyo o kung sa audio streaming sa Bombo Bacolod website www.bomboradio.com/Bacolod. Amo na ginahambal bala nga at the comfort of your homes, you can still listen or watch the Simbang Gabi without coming out of your houses, no? Ara lang gikadaiyati, syempre ang mga katigulangan nato naga-wheelchair na, ara lang sa ila sina Katri. Iti amon ay na ginadulong sa inyo, no? Nga mabatian ninyo ang aton siniiya nga live coverage ng Simbang Gabi, live and direct sa may sa bahin sang Triumph of the Holy Cross Parish Church sa may Burgos Street, Bacolod City with Father Francis Perez, mga kabombo, no? So advance Merry Christmas sa tanan-tanan, no? 9 mornings from December 16th, that's gonna be tomorrow, and until the 25th, no, sa Simbang Gabi sa Eve sa 24th sang Christmas Eve, mga kabombo, no, ara hasta na sa Christmas naton nga paghiwat sang aton siniiya nga nangin tradisyon, mga kabombo, ang Simbang Gabi. And by the way, sa pagid sang aton siniiya nga ano ay ho nga klase sang serbisyo sa inyo kag ginapabugal gini naton niya kay wala niya paltos ang promo nga wala sang hocus pocus sa sulod na sang 21 ka tuig.
wala niya sang ano diri, wala sang ginatuwag balang hocus pocus ang premyo among nagahulat sa tawo, mga kabombo, no? So this will be our 21 years of giving you millions and millions of cash prizes, mga kabombo. Ang 1, 2, panalo sa Bombo Radio kag sa Star FM with mga kabombo 6 million pesos worth of kasyahan, no? Siya or 6 ka milyon ka pesos ang ginhanda diri. Ang 1 ka milyon, no? Amo ni ang pinaka ano gid sa tanan ho. Ginahimo ko niya nga bait sa aton sining mga tagpalamati. Ang pinaka nami gina diri kay may himuon kita nga milyonaryo or milyonarya, no? Out of 6 million pesos nga kasyahan sa sini nga promo, ang 1 ka milyon diri igahatag sa 1 ka tawo sa grand draw. So we will be making another millionaire, no? We will be making another millionaire this year and next year, mga kabombo, no? Ang aton siniya nga paghatag sang 1 ka milyon. Sa aton siniya grand prize, sa aton siniya grand draw. So ang aton diri sekreto, sa subong pa lang, no? Magpadala kamo sa madamong entries. Bangko kamo sang inyo si madamong entries kay ti wala labot nga amo na ng inyo si preparasyon para sa grand draw. May chance pa kamo as time goes by, no? Every day, every week, mga kabombo, no? May chance kamo iya nga magdaog sa aton sininga daily draw. Kung sa din ang aton si daily draw, nabatian nyo man, no? Wala untat ang aton si pagpanghatag sa mga premyo worth 1,000 pesos. Ang 500 pesos diri cash nga igatag sa inyo as our daily prize. Kang another prize, ang 500 pesos worth sang gift pack nga nasulod sa Orocan nga balde, mga kabombo. So everyday may chance ka mo nga magdaog, kag at the same time, sa nasaling ko na, gasupot kamo sang inyo mga entries para sa grand draw. Why? Kaya ang mga non-winning entries, so kung mga wala nagabutan nga mga entries naton every day of the whole duration sa aton siniya nga promo, amo na siya ang ma-qualify sa aton sini nga grand draw, no? Klaro? So kung gusto ninyo nga magmangin milyonaryo, mga kabombo, pwede gid, no? Sa subong kabudlay bisan guro 10,000, no? Mambal kita sa aton sini nga mga kita adlaw-adlaw nga tanan, kabudlay kabudlay magsupot sang 10,000, no? Kabudlay magsupot bisan 5,000 kabudlay. How much more ang 1 million? Budlay magmangin milyonaryo. Puro diri sa aton siya promo, it's very easy, mga kabombo. Kapisan lang gid. So susubong kinahanglan ang inyo sinimuon, bakal na kamo magpamalaklon. Aber, kay ti dugay-dugay kita gakanto sa malls, no? Sa pagpreparar, babakal kita sa mga ingredients sa aton sa mga Christmas menus, mga kabombo. Dalon nyo na lang na ang ining mga produkto, no? At least you are hitting 2 birds at one time, no? Gabakal ka mo sa mga produkto nga mga ihimuon ninyo ingredients sa inyo sininga lulutuon. At the same time, kung ang inyo sininga ginabakal, no, kinahanglan man sa inyo sininga lulutuon, ara sa aton sininga mga produkto agud gamiton nga proof of purchase, kundi mas namit pagid, no? Since nga wala ka mo choice kundi magbakal para may tipunan ka mo sa 25th or sa Christmas Eve sa 24th, kag ilabinigin sa 25th sa Christmas Day, kundi ang inyo sininga himuon, bakal ka mo sang yara na nga daan sa listahan nga produkto himuon proof of purchase sang Bombo Radyo's promo ang 1-2 panalo, no? So sa mga wala pa dila na kay balong aton si produkto ari ay ho, kag kinanglan gini naton sa aton sininga Christmas nga menu. Ladies' Choice Mayonnaise. Mac-reunion na with my one and only love. Ladies' Choice Mayonnaise, mga kabombo. Or sandwich spread, pwede get, no? Ladies' Choice Mayonnaise or Ladies' Choice Sandwich Spread. Okay? Bakal ka mo da sa pouch kasi sa sachets, amo nang aton kinanglan diri, no? Sa stand-up pouch kag sa sachets, amo na di ang aton sininga kinanglan or label. Musingon label, musingon ara na siya sa botelya, no? So sa pouch, sa sachets or label, musingon ara siya nakatapik sa botelya.
Ladies' choice mayonnaise kinanglan gina naton sa Paskwa, bakal kamo damo para damo man nga entry sa inyo siniya nga mahimo diri no sa sini nga produkto. What else mga kabombo? Ang Nescafe. Christmas man o kung hindi mainit man ang panahon o kung hindi ang kape ti star na iya sa adlaw-adlaw nga tanan sa mga nagapangape no sa mga coffee lovers no ti ang inyo baklon I'm sure amo naman na yung ginabakal nyo damuon nyo pagid Nescafe bango na with Nescafe no ang baklon nyo sachets pwede gid creamy white no Nescafe creamy white or Nescafe Original or Nescafe Creamy Latte, mga kabombo, no? Or ang sachet man sa Nescafe Creamy White Twin Pack o kung ang Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, mga kabombo, no? Pwede man ang, amo na yung kilala ko, amo na yung paborito, yung stick. No, stick do ka namin, gidman, no? Ang bakal magkamo Nescafe sa stick, no? Ang stick or pack sa Nescafe Classic. Okay? Nescafe Classic Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack or Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original or Nescafe Creamy Latte or Nescafe Original Twin Pack. Okay? Amo nang baklon nyo sa bayan sa aton sini Nescafe. Amo na ang gamito naton sa aton sini bilang proof of purchase sa paghimo sang entries. Isa pagid ka liave agud nga magmangin milyonaryo kita ariho. Ang Orocan, no? Damo na namian nga marigaluhan sila sang produkto sa Orocan. Kabinet manda, Orocan nga balde, no? It's very durable, mga kabombo. So sa Orocan, maayos ang buhay mo. Bakal na kamo kay ang nakatapik nila nga product sticker or coupon, mga kabombo nga may bombo promo titles na butang da mga titles ng promo naton, amo nang gamiton ninyo bilang proof of purchase, no? Isa ka liave, isa ka pamaagi agod nga magmangin milyonaryo. Another thing, kadto kita sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, no? Bakal kita kay para nga maihatag kita nga regalo alahas man o kon mga relo or kadto kita tupon no mga pawned items kay ang coupon sina no sa tagsa ka 100 pesos nga pag-purchase ninyo sa alahas relo or any pawned item mga kabombo is already you can use it as proof of purchase mga kabombo. Ang coupon, no, ang coupon diri among inyo sinimuon nga proof of purchase, no? Kadto na kamo kay Christmas subong may mga bonuses, bakal kita sang matahom nga mga alahas. So our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Another thing, no, agud nga kita ang magmangin milyonaryo, isa kalyave diri ang pagbakal sang panyawan. Basta said marketing tatak magaling, no? Ang panyawan, ang baklon nyo dira, no? Ang himuon ta nga proof of purchase sa panyawan, ang blister pad, o kung banig ni bala, no? Binanig nga panyawan. It's either panyawan or panyawan luyang dilaw, mangosteen, makabuhay, food supplement capsule, o kung panyawan banaba, garlic ka makabuhay food supplement capsule. Pwede ninyo magamit bilang entry. So, ang aton siningalyave, among pagpamalaklo naton siniho, panyawan, R. Florete Pawn Shop and Jewelry, Silver Swan Sukang Puti, mga kabombo, ang Silver Swan, arigalio, Silver Swan, sarap asim, no? Ang sabahin sa Silver Swan, nga kinanglan ginaton sa sulod sang balay, ang kinanglan ginaton nga sa sining Christmas Day, no? Kinanglan ginaton ang sukang puti, no? Silver Swan sukang puti, sarap asim. Bakal kamo sang iya sining stand-up pouch or sachets o kung label, no, sang Silver Swan vinegar, mga kabombo. Klaro na ang liave agud nga magmangin milyonaryo kita. O sa liwat ha,
bakal ka mo panyawan. Another key to become a millionaire, ang pagbakal sa R. Pawn Shop and Jewelry, ang Silver Swan Sukang Puti, Oro Can, subong man ang sabayan sa Nescafe, kag Ladies' Choice Mayonnaise. Mga kabombo, no? Sana siling na naton, ang aton sining grand prize, 1 million pesos. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, ari anay ho ang aton sining Pampagood Vibes, ang aton sining Afternoon Delight. Mga kabombo, aton lantawon, kag pamatian, lantawon ta ang heartwarming, one-of-a-kind video Christmas presentation sa Bombo Radio Philippines, kag ang heartwarming nga bahanon nga ginatugluan sa Tagalog, O Pasko na. Mga kabombo, yari ang aton sining Christmas presentation pinagi sa video and a beautiful song, lantawon ta kag pamatian. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangkiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko
sa radyo Bombo! Number 1! Wow, katahom-taho mga kabombo, no? Ang bahanon, Pasko na. With a beautiful and heartwarming video presentation. Christmas presentation sa Bombo Radio Philippines. Sinasiling na natin sa aton sa Christmas countdown for today. We have 10 days to go before Christmas. So, from our Bombo family here to yours, advance Merry Merry Christmas. Si Nanay Penita de la Cruz Untalan, no, yan sini nga pinalangga nga bata nga dito sa may Saudi, si Nene, no? Ano gid ni mga avid listeners gid sang Bombo Radio. Kag si Nene Untalan, isa na siya sang aton sini nga mga letter senders, no? Diri sa kahapon lamang, ne, kamusta ka, ne? Kamusta? Ara si Nene sa may Kingdom of Saudi Arabia, no? Pwede man na si Nene maka-share kung anong iya siniiyang nga mga experience sa tion sang Pasko sa Saudi Arabia. As we all know, wala sila yan nag-Paskwa. Tungkol kay ti Arab country, ang ila sini official religion is Islam, no? Mga Muslim countries sina mga kabombo. Pero kada pungsod sa bugos sa kalibutan may Pinoy, kalabanan sa mga Pinoy, mga Kristiyano man, no? So therefore sa tagsakapungsod may ara bisan minority lang nga mga Christians, no? Kalakip na dira ang mga Filipinos. And therefore they are also celebrating sa ila sini nga on their own little way sa iban nga pungsod mga kabombo sa Christmas. Kag amo na mabatyagan naton. That is why we have our Christmas around the world and next will be our New Year around the world. That is why galabi diri si Miss Jazz, no, sa mga maluyag dira nga magpaambit man sa ila si kasaysayan. No, sa aton si mga Filipino abroad, sa mga kauturan naton sa bugos nga kalibutan, no? Kung gusto ninyo nga maka-greet kamo, amo ning aton dinami diho. Pwede gi kamo ka-greet sa during interview sa aton sa Christmas Around the World segment, no? Pwede gi kamo ka-greet sa inyo sining mga families, no? Like for example, kaina, no? Dito sa may or sa mga na feature naton nga mapungsod, no? Sa bahin sang Morocco. Tiyamakon mo na, no? Ang Morocco, isa ka Arab country pero may naga-celebrate man sang Christmas is because of the Christians nga ara dira sa amo nga pungsod. So kung kamo yara sa Morocco, no, nga mga Pinoy, pwede gi kamo ka-share, no? Kung paano, ano ang senaryo, ano ang makita ninyo sa tion sa Desyembre sa amo nga pungsod sa Morocco, mga kabombo. Sa aton sini Christmas Around the World segment, just give me a ring or just give me message. Mas just gusto ko pa-interview via Zoom or via sa aton sa Facebook Messenger, pa-video call lang kita. Makita na kamo sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, mga kabombo, no? Di kundi maka-greet pa kamo sa inyo siniiya nga mga pamilya sa last part sang interview. We are giving you the opportunity to greet your families and friends nga nabilin diri sa Pinas, mga kabombo. Gusto nyo na? Ugain nyo lang ko da sang pahibaluan nyo lang ako kay agod nga ang inyo siniiyang wish no nga magmangin Bombo International Correspondent or Bombo International News Correspondent, mga kabombo, mangin matuman, no? Pinaagi sa aton sa Christmas Around the World segment. May masunod pa na gusto ninyo sa New Year Around the World segment. Makita na natin every day, mga kabombo, no? Thrice a day sa aton sining mga public affairs programs and DYWB Bombo Radio Bacolod, from Bombo Hanay Big Time with Bombo Erlene Bainita, Bombo Hanay Saud 2 with Bombo Daniel Acciones, kag Zona Libre with Bombo Pons Espino, mga kabombo, gina
feature nato ng mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan of how they celebrate Christmas. Are they also celebrating Christmas or not? O kung ano, abi ang nagakatabo sa ila sa bulan sa Desyembre. So sa mga kauturan naton abroad, kaway-kaway. No, abi, share ka mo dira, no, kag makag-greet ka mo sa inyo siniya. Nga mga pamilya, advance Merry Christmas and advance Happy New Year. Ate, sige. Antes pa man yari anang aton siniya nga flash report upod sa kay Bombo Cherry Grace Santillan sa patrol. Shooting incident. O, may tiniruhay naman ay ho sa dini na. Bombo Cherry, come in. Yes, Bombo Jazz, live kita diri subong sa parking area sang isa ka mall, malapit sa sa reclamation area mismo. So Bombo Jazz mayari diri sang duha ka salakyan, isa ka van kag isa ka SUV nga nangin biktima ako nang naiguan sa mga bala sang armas o luthang, Bombo Jazz. So ang ining van, Bombo Jazz, mayara sing igo sa atubang mismo sang salakyan kag mayara sang buka sa kilid sang ining bintana niya nga van. Samtang ang isa naman niya nga SUV, Bombo Jazz, mayara man sang igo sa iya nga bintana man mismo kung sa diin na lang ni siya na anhan sang bala, na iguan man sang bala, Bombo Jazz. So sa kaluyan man, Bombo Jazz, wala diri may nasamaran o kon may naanhan na iguan sa ining insidente, Bombo Jazz. So bali ang subong ayari diri ang Soko kag ang SWAT man kag mga kapulisan sa Police Station 1 para man mag-imbestigar kung sino ang sa likod sini sang pagpangluthang o kon shooting incident diri sa parking area sang isa ka mall, Bombo Jazz. Okay. So, Bombo Jazz, live diri sa parking area sang isa ka mall. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Amoy adto mga kabombong aton siniiya nga flash report, isa ka shooting incident, dugang nga detalye, no? Kompleto na naton nga detalye sa bahin sang nasambit nga insidente, mga kabombo, ang shooting incident, no? Diri sa may syudad sa Bacolod, mabatian sa pila ka mga public affairs programs sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. By the way, si Melco Esonas o Esonsa. Sining ni Melco Esonsa from Singapore. Maayong hapon, Bombo Jazz, always watching kapon namang. Si Melco Esonsa, isa inisang mag-share. Am I right, Melco, no? And paano mag-celebrate ang mga Singaporeans? Paano mag-celebrate ang mga taga-Singapore sang Christmas or sa New Year? Melco, pwede mo ma-share? Hati, sige. Salamat gid, Melco Esonsa, nung aton sining uto dira sa may Singapore. Mga kabombo, yari ni kita sa aton siniiyang sulat sa sining hapon. Malululipot lang niyang kahapon lamang ni Randy. Ang aton si letter sender si Randy, 45 years old, sang Banwa, sang Murcia. Ang kasaysayan ni Randy iyagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Maying hapon sa imo kag sa mga tagpalamati sa imo sinipalatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Randy, 45 anyos sang Banwa sang Murcia. May yara kami sang duha ka makabataan sa akon siniti ayon at tawagon ta lamang sa kay Emily. Sulod na karon, Miss Jazz, sang malawig nga tinuig, mga more or less mga lapit na kami abi 20 anyos nga nag-aasawahay, no, nag-upod bilang mag-asawa, no, sa akon sining wife nga si Emily. Abi mo, Miss Jazz, ang akon si istorya naka-focus sa akon siniti ayon. Sang ginapangaloyagan ko na siya, Miss Jazz. Kung nga asa kadamo sa mga makitaan ko nga mga maanyag nga mga babayi, labi na gid
nakilala ko ang ako si asawa nga si Amelie sang college kami dira sa may Bacolod. Nakitaan ko Miss Jazz ang iya siniya nga kasinsero. Ang iya siniya nga pagka-responsable kag ang iya siniya nga pagka-simple. Para sa akon mas nangin guwapa ining si Amelie sang ara kami sa college. Bukod sa iya siniya nga pagka-simple. Amo na Miss Jazz ang hurubaton bala nga nagasiling simplicity is beauty. Ang para sa akon amo na naka-strike gid sa akon kun nga anak gin pangluyagan ko ining schoolmate ko sa college nga si Amelie. Sang nagpangaluyag na ako sa MS Justice, syempre, knowing each other, amat-amat ko na nga nakilala si Amelie. Well, sa prangka nga sugilanon, ining si Amelie, jealous type of a girl. Sang ginsabat na niya ako kag nangin nobya ko siya, Miss Jazz. May baluan mo gid bala kay ka jealous type gid sa iyaya. Di para sa akon niya daw kaanggaan man lang kag wala man problema para sa akon. Kag mas nangin malapit pag gani kami sa isa kag isa. Mungod man sang iya sini iya nga pagka anggaan man at the same time nga dala na lang abi pagpangimon. Di syempre kung magpangimon ang imo si nobya Miss Jazz, ang solusyon malamang diri amo ang pag-uloangga sa iya. No hasta na lang di malumpayan man lang. Sang nobya ko pa lamang ako si asawa si Amelie, why man problema ang iya sining pagka-jealous type. Dugay-dugay na siya pangimon, dugay-dugay okay naman lang kahit kabalumag ko magdala sa isa ka babae, abi nga para sa akon daw nagapulo pa angga man lang tapos pangimon ang gaanay mo. Di para sa akon mas nagatamis pagid no ang amon siniya nga ang amon sin relasyon bilang magnobyohanay ni Amelie. Miss Jazz, sa nagpakasal kami sang akon sin asawa nga si Amelie, dili na amat-amat nga nakitaan ko gid kag na-experiensyahan. Kung ano ka budlay kag kung kaisa mambal ko mabugat. Kung ang imo siniiya nga asawa tuman kaimunan. Sang nanginobya ko siya Miss Justy daw kanami paya sa kanami bala kay daw more on daw angga bala kay ti tapos sa pangimon angga naman dayon mo. Tapos ang gamay nga pagpangimon niya ulo ang gaon ko ti kundi do katamis ang amon siniiya nga pag inupdanay sa akon sinisnobya pa lamang sadto nga si Amelie. Apang sang nangin asawa ko na siya. Nagsulat gid ako Miss Jazz bangon gusto ko magpautwas. Kung kaisa do kanami nagitudso ng asawa ko nga si Amelie sa karon. Adom duman gayom yo man si Bombo si Bombo Steven, no? Si Bombo Stephen. Stephen Anthony. You know what, Bombo Stephen? Sa sa America, mag-pronounce sa imong ngalan, it's Stephen. It's not Stephen, no? But it's Stephen. So ikaw, Stephen Anthony. Din una, Anthony or Stephen? Anthony. So it's Anthony, Bombo Anthony, Stephen. Mga kabombo. Luangga ko lang ni kay Bombo Anthony, sana siling ko na gani, ang akon sining asawa sa karon Miss Jazz do kanami gitudson. Kay ako ya Miss Jazz sa prangka nga sugilanon kung gusto ko ya magdinungol kag mangita sa iban kag magpangbabayi, dugay na So sa man lang ya kahapos kung magpangbabayi kaya kay bisan gani din lang nga lugar. Basta may kwarta ka, pwede kaya ka arkila. Pero Miss Jazz, hindi na among akong sininga personalidad. And my wife knows that ever since nga wala gid kuya nagatiaw-tiaw sa sinang abagay. Bisan sang nobyo pa lamang niya ako, nangin honest kuya Miss Jazz sa iya. Bisan nga daw lalagson man kita sang checks. Pero bangon kay seryoso kuya sa kay Ami. Sa akong singa wife na karon nga si Amelie,
wala gid kuya nagtilaw. Kag ako ya Miss Just prangkahon ko ikaw, samtang ginasulat ko ini, kag ang imo sin tagpalamati. Nung kagig kuya, nga nakaangkon sang third party. Sang girlfriend ko pa siya, labi na gid subong, kaya asawa ko siya. Isa ako Miss Just ka Kristiyano, nahadlok ako sa Diyos. Sa nagpakasal kami, bugos ko to yung gimutang sa tigipuson ko kag paghuna-una. Ang amon sinipurmisa sa isa kag isa, nga till death do us part. Nga kung sino man ang hugpong sang Ginoo, ang babae kag lalaki nga naghigugmaan ay wala sang dapat nga may makaguba ka makabugra sina. Sakto na no sa aton si Holy Bible, sa aton si Holy Scriptures, what God has joined together, let no man put asunder, let no man separate. Ti amo ko na ya Miss Jazz. Kag ginatindugan ko na hasta subong. Wala ko anong ako si kagalingon. Damo man ko sa mga weaknesses bilang isa ka tao man lang. Pero sa sinaya nga bagay, sa sina nga parte, angot bala sa may mga third party, nung ka ko na ginimo sa asawa ko, bangod kay ginarespeto ko siya, una best. Ginapalangga ko siya. Siya gani ang ginpili ko. Siyang iloy sang akon siniyang mga kabataan. O galing Miss Jazz kay ara na gidjazz sa batasan sa ako si asawa nga sang nobya ko siya daw ka okay man lang. Kag ara lang madala mo malang bearable. Pero sa subong Miss Jazz sa tutulan daw nagaka bugto ang akon siniyang tuwang-tuwangan sa asawa ko bangod kay wala namo nagapangimon. Ti ako ya Miss Jazz sa prangkang sugilano ng trabaho ko ya naga-involve sa sa mga pag-meet sa mga tao adlaw-adlaw nga tanan, no? Isa ako ka ahente, no, sa isa ka produkto, hindi ko lang pag-ihingadlan Miss Jazz. Pero ti amo na yung akon siniyang nature sa akon sini nga trabaho. Nagamingle ako ya sa mga tao. Ti hindi niya maintindihan sa asawa ko Miss Jazz. Especially kung may mabatian siya nga ang bana mo to ay nag-istorya sa isa ka matahom nga babayi. Ti alang-alang man Miss Jazz kay ti ahente gani ako. Sa isa ka produkto, ti alang-alang man nga hindi ko ya mag-meet sa mga tao nga agod nga magmangin mabakal magka makabaligya ako sa amon sini mga produkto. Ang ginabaligya. Para sa akon, Miss Jazz, no need to explain. Pero bangod sa iya siniginahimo sa akon, Miss Jazz, kung kaisa katalaka na, natakaan ako. Wala ko plano, nga bayaan ko siya, bangod sa amon si makabataan. Kagpalangga ko sa gihapon. Ang iya sini pagkaasawa sa iya sining responsibility as my wife, no question at all. Okay, good? Pero once gani nga magpangimon siya sa wala nga, o kung sa wala sa lugar, Miss Jazz daw teriring kag nga kung siniiya nga mga balahibo sa kainit kung kaisa. Tiyo kaisa Miss Jazz ang ginahimo ko na nagalakat na lang ko na iya. Nagapalagyo ko na sa iya. Ti the more pag gina siya galalain kay ginatalikdan ko siya. Miss Jazz anong akong buhaton sa asawa ko man. Ara naman ang tanan, no? Hindi man kami manggaranon pero I'm a good provider. And I love her as my wife. And I'm a responsible father as to my children. Anong buhaton ko ni sa asawa ko, Miss Jasmine? Samtang nga naga-edad siya doon, nagasingki pag ginaya siniya pagkaimunan. Balan mo, Miss Jas, ang akon siniya nga asawa, magulang sa akon sang 3 ka tuig. Isa subong 48 years old na siya and she's nearing 50. Ti amo na ako no kung kaisa kay na daw nagaano na bala nag-ara na sa ginatawag nga intro sang menopausal ti kung kaisa nagarekot pagid na. Ti amo na Miss Jazz ko nga agi na intindi ko man gani. Kay nga mas nangin irritable kuno ang mga babae kung they are nearing their menopausal period, especially in the midst ng ila sini nga period nga ti ang may changes sa ila sini nga body. Amo nang rason ko nga daw karikot gid sa ila. Tignan chende ko na Miss Jazz ang sawa ko. Pero hasta san kay daw ko isa na sining ko na Miss Jazz daw nami tudson
sa iya sini nga pag amo na gani nga daw nagdamo man ang bata namon kay ti okay isa magpangimo na siya ha. Ginaangga ko na malang dayon niya Miss Jazz nagakalugpayan man. Pero kung kaisa ka budlay na bala nga daw kung sa ano pa nagakadulaan ako sang pasensya. Paliog Miss Jazz sa tagi ako sang naygay. Nagpautwas lamang ako diri Miss Jazz kag bila isa ka maukod nga tagpalamati. Ang tagpadala Randy, 45 years old sang Banwa sang Murcia. Sa mga Murciahanon dao sa mga kasimanwa naton dira sa may Murcia, no? Good afternoon na dira sa inyo, no? Ang Murcia Bombo country man na mo. That is why ang aton si letter sender sa masami halin sa Banwa sang Murcia. Well, Randy, ang akon sinimasiling sa imo, no? Nalamian man ko kay saludo ako sa imo kay ang imo bala sini nga pasensya, no? Ti syempre isa ka lalaki. Kag ang imo sini nga pagka-honest balangin na ako mo nga pwede mo na mahimo sa iya no hapos man lang tuod sa mga lalaki nga pagpang babayi no kay damo dayang naga-call man no damo dayang naga-upod man no sa kung gustuhon sang lalaki no nga may asawa na ti damo daya ang naga-committer man naga-upod. Pero sa kay Randy, agin ako niya diri nga ever since no sang nanginobya niya si Emily hasta subong ati nag-asawahay na sila. Wala siya naka-committer no sang ginatawag ba lang ati philandering no ang ginatawag nga ati may third party pa inako ni Randy nga honest to goodness. Aya sini iya nga pag tindog bilang bana since nga nangin boyfriend siya hasta nangin bana siya ni Emily, no? So, ang mambal ko da sa kay Emily, kabay pa, no? Maabot ang panahon nga ma-realize niya nga basi okay, gida ila sini iya nga pag-upod since nga nangin nobyo sila, nagnobyohanay sila. Hasta na lang nga nag-asawahay sila. Why siya problema? Good provider si Randy, no? Good provider at that, no? Loving and etc. Ti, sa imo, Emily, kung ikaw nagapamati, no? Kabay pa nagapamati ikaw. Wala ka problema ever since, no? As a girlfriend ni Randy, as a subong as a wife, as the father of your children. Ano pang imo pangitaon man? Wala ka man sang ebidensya, no? Wala ka sang may nakitaan. Huring-huring lamang, no? Kabay pa sa kay Emily, maka-realize siya nga amo lang niyang iya sini nga nga iya sini pagpangimon. Isa ini sa mga factors ko nga damo kita sa mga nagkalabugras nga mga mag-asawa. Kay ang pagpangimon niya green ni siya nga evil, mga kabombo, no? Ang pagpangimon ni siya monster ni siya sa aton si panghuna-huna kay tigipusoon. Kung ano pa do gina-saturate niya niyang aton siniya nga mind, aton siniya nga feelings, aton emotion. Kung ma-saturate na niya, amo na nga kung nga grabe, gidya nga daw, hindi na gidula amo nga klase sa pagpangimon. Slight nga imon-imon, natural na sa mag-asawa. Even sa mga girlfriend, boyfriend, natural na ang imon-imon. Pero once nga ti, adlaw-adlaw nga tanan, ara na sa system, pila ka adlaw, Emily, no? Makibot ka lang, no? Hindi na magbalik ang bana mo. Inaya, ka lang ha, ginatalikdan ka lang ya kung magpangimon ka para nga to avoid clashes, to avoid nga kamo dira ang mag-ilinaway. Ti sa subong ya, basi pila ka adlaw, makamarasmas ka, ay, ang bana ko wala na kabalik. Kagali, ginbayaan na ka ni Randy. Bangon kay tinatamaan na ginang imo siya pagka jealous. Kabay pa no? Abi istoryahan siya Randy ang imo sining asawang si Emily, no? Heart to heart talk, no? Hambalon mo siya nga ti hasta diin ako maka-enchende sa imo, hasta diin ang akon siniyang paghatag sa imo sang understanding nga ti amo ka lang na. Gapangimon ka. Ti how about me? Ano ang epekto sini sa akon? Prangkahon mo siya Randy nga gaka-iritar ako, no, nagakaguba ang akon sini konsentrasyon sa aton si pagpangabuhi na init ko sa imo nga daw gusto ko nga tudson ka with all the ill and negative feelings bangon kay ti ga-react ka sa imo sini nga asawa nga jealous type
nga wala ka man lang iaabis sang may nahimo nga sala, no? So, ang akon diri sa gihapon niya, ang isa sa mga ingredients, no, sa mag-asawa to have a successful relationship is the transparency, no, sang feelings and emotions, mga kabombo, no? Ang open communication, no, pwede mo siya maistorya. Istoryaha siya bala nga tuod gina istorya nga abi mo kung sigihon mo na basi pila ka adlaw mautod ang tuwang-tuwang ko kag matapayan basi bala kung kaisa mairitar ka mga lalaki mairitar same thing man sa mga babae basi bala maka ano ka sa iya no sa imo sin iya mabugat man abi nga kamot o kun ano da no istoryahon mo siya no. I know you still love your wife Emily and you hambal mo man di you have no plans at all nga bayaan mong imo sini iyang sawa kag mga kabataan ang imo lang da iya pautwas diri pero ining imo sini problema eventually mangidako gid niya nga problema no kun wala sang pagbago sa bahay ni Emily. So since ikaw ya ang nagabatsyag ikaw na kay bulos ng tanan talk to your wife no heart to heart talk hambalon mo siya gaan mo siya sang ano ni gani o sang scenario balangati amo na ni subong oh natak-an lagi ko sa imo palangga taka po natakaan ko sa imo kung once nga magpangimon ka na nga wala na sa lugar no Randy kabay pa no nga makamarasmas ang asawa mo once nga maistorya mo siya no wala na sa iban nga makasolbar sa inyo problema kamo lang nga duwa no open the kind of communication para nga di makapuratanay kamo kag maplastar nyo man ang tanan-tanan to save your marriage. Randy, no? God bless you, Randy. And of course, no, there's always the so-called prayer once nga ginapangmuyuan ninyo, no? Pangmuyuan mo asawa mo nga magbag-o, no? Kag hindi na siya magpangimon pa kahit wala ka man sa maginahimong asala. No, there's always power in prayer, Randy. No, God bless you and your family. Nakita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na kung kamo mayara man sa mga kaangay sini, magpadala ka mo email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Antes mo man, santanan, ari-anay aton sini nga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Mga kabombo, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati, sa aton si Masuki. Ang aton sini nga words of wisdom, you know, God never sends you into a situation alone. God goes before you. God stands beside you. He walks behind you. Whatever situation you have right now, be confident God is with you. Amo na siyang mga promisa sa Diyos nga ginahatag sa aton sa iya sini nga mga kabataan. Pagpangamuyo man at the same time kaangay sa Randy, no. Prayers for hope and sometimes so ang aton si problema karon aton si health. Prayers for hope and healing, especially sa nagaamat-amat guba, gakapugday, nga relasyon kaangay sang magpamilya, sa kaangay sa mag-asawa, no? The hope and the healing, hope in hard times, mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati, sa aton si Masuki. The pain that you've been feeling can't compare to the joy that's coming. Romans 8:18. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Inisagapon nyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang